sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kumagabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako diri. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Ba, gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry ah. Pero I love you. Promise. Kadamo sang chance ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit. Masubo. Masadya nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Ini tanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Dear Diary, dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan, ginupdan ni Bradley si Anbet nga magpakigkita sa akon. Malisin siya sa akon antes siya magpalayo sang lubos. Kaginabala niya si Bradley nga wala ni sa sanghandom nga magpakilala kay Glinda nga siya ang tunay nga apo. Samtang sila li naman kag Sonia naghahanda na tungod basahon na ang katapusan nga panagubili ni Glinda. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, Anbet, apo ko. Katahom sa imo sa adlaw nga ini. Ay, Lola, nakaibalo ako nga madamo kita sang bisita eh. Oh, mga paryente naton sila. Kagusto ko nga makatambong man sila samtang ginabasa sang akon abogado ang akon katapusan nga panagubilin. Bangod, maging parte man ako sa ila. Kagkabay pag ah, hindi mo lang inapagidingot sa ila, ha? Aba ho, Lola. Nga abi nga buhaton ko, ina. Hindi man ako dalok, ah. Hindi man ako gusto nga hapan ang tanan nga propiedad nga ibilin mo sa akon. Walay na siyang kaso sa akon, Lola. Oh, nakahibalo ako, iha. Nakahibalo ako nga maluluyon ka. Aba ho, Lola. Wala sang pulos sa ako ng kwarta nga ibilin mo sa akon. Abi mo, tuman na sa akon nga nakilala ko ikaw, nga mong akon, Lola. Amo man ako, Anbet. Oh, attorney, masugod na kita. Una sa tanan. Mayong adlaw sa tanan. Om! Ba? Si Joshua! Sorry lang
Naisturbo ko ka mo, ha? Wala ko maguna-una nga. Madamo ka galis ang bisita, Diray Lalin. Oy! Sino ka? Hoy! Sino ka? Nga nga hinali ka lang nga nagsulod, Diray? Wala sa may nag-agda sa imo, Diray. Ano ka? Nagtalang? Hala! Panaog! Panaog, subongged! Wala ko magtalang, Ma'am Sunya. Nagkari ako, eh gusto ko nga makita si Lalin. Hindi ko mabatas nga hindi siya makita sa madugay. Wala sang Lalin, Diray, nga tampuhaw ka! Buang ka, guro, ay! Hala! Maglayas ka, Diray! Kung hindi ka maluyag, nga ipadakop ko ikaw sa pulis! Wala ko magtalang. Lalin, wala ka ba na malipay nga makita mo ako? Wala ako makakilala sa imo, no? Are mo ay, kay tawgon ko ang security. Hoy, kabo! Kuhanin niyong lalaki nga ini. Dali! Ginagamo niya ang importante nga meeting dire. Maayong adlaw, Glinda. Oh, oh, Mrs. Marta, ikaw? Eh, ako matuod, Glinda. Oh, salamat. Salamat kay nakatigayon gid man ako nga makabisita sa imo. Si Mrs. Marta. May, Mrs. Marta? Ente! Ente ako magpati nga ikaw si Mrs. Marta. Patay ka na! Murto ka na! Murto ka na ni Mrs. Marta! Husto! Hindi ko ikaw mabasol kung murto ang pagkabig mo sa akon, Sunya. Bangon na gapati ka, nga patay na ako. Tungod gin palubong mo ako nga buhi. Ano? Oo! Nakahibano ako. Sapat ka nga babae ka. Wala ka sang tupong sa kalain. Kamusta ka anak mo nga sila, Lane? Nahablo ka mo nga mabulgar ang inyo kalain? Bangon ako lang. Ako lang ang nakakilala kay Anbet Carmona. Gani ginpalubong mo ako nga buhi, Sonia. Kag ikaw, ikaw amo ang naghampak sang pala sa akon sang gabi nga magbisita ako kay Glinda. Ikaw ang naghandom sa pagpatay sa akon. Apang hindi pa pag-ibuot sang Diyos nga magdaog ang imo kalain. Nabuhi ako. Ari ako. Ibuyagya ko karon kung ano ang inyo kalain nga duha. O makilala sa bugos nga kalibutan kung do ano kamo kalain. O mga sapat kamo, mga alagad kamo sa demonyo. Mami, paypusa siya. Nagsiling ka nga ikaw mahibalo, ha? Nagsiling ka nga hindi kita madakpan nga duha. Paypusa na siya. Ay, ano ini, ano ini? Hindi ako makahagop, ah. Sonia, Anbet apo ko? Ay, matuod ba lang ginahambal nga ini ni Mrs. Marta? Matuod ba lang nga ikaw, hindi si Anbet Carbonar? Glinda, isa siya ka-impostor. Siya si Lalin, ang pakaisa ni Anbet, ang imo tunay nga apo. Si Anbet, nangin kaupod ko sa tuman ka dugay bilang isa ka kabulig. Gani, kilala ko siya. Kilala ko sa maayo si Anbet. Impostor ang imo ginakilala nga apo, Glinda. Pati ikaw, ginahando Manila nga patyon. Amat-amat ang ina ginabuhat nga pagpatay sa imo. Kag amo ina, nga hindi ka mag-ayo sa imo nga balatian. Husto na! Wala ka sang buya nga tigulang ka. Hindi ka na maghambal, ha? Dali ka lang! Kay may kuhaon ako! Maghulat ka sa makadali! Ano ang kuhaon mo? Pala! Lampusan ko ikaw sang pala! Wala ka gali matapat sang lampusan ko ikaw sang pala sang gabi nga to? Karon! Tapaton ko ikaw! Kag ilubong dayon! Makuha ako sang pala! Ay, amoy iya ko, Joshua! Ay, wala ka sang huya! Mi,
Kakumplot mo galing tigula nga ina! Pati ikaw! Patsyon ko man! Hindi ko pagtugtan nga ikaw ang mapamana ni Lalain! Bangod patay gutom ka! Samtang si Lalain, mangin isa na ka doon niya! Bangod siya nang manubli sang manggad ni Mrs. Glenda! Apang sa wala pa, patsyon ko ka mo! Pati ikaw! Magpahimunong ka, Ma'am Sonya. Nabukeng na kamo. Nani ako na lang ninyo ang inyong ginbuhat kapag tonto kay Mrs. Glinda. Wala ko maguna-huna. Wala ko maguna-huna ang ginpatalang ninyo ako. Bugus ang akon pagpati. Nga ikaw ang akon apo. Dali ikaw, isa ka impostor. Sino ang ngalan mo? Ha? Siya si Lalain. Nag-abot ang tiun nga basahon sang abogado ang testamento ni Glinda kag amo man ang akon pag-abot. Nakibot sila tanan. Tungod dito, ginbuyag-yag ko ang kamatuuran nga si Sonya amo ang naghandom sa pagpatay sa akon. Kag si Lalain, isa ka impostor. Kag ang matuod niya nga apo, amo si Anbet Carbonar. Sa pagpadayon ko pagid. Ah, Lalain? Si Lalain ka? Attorney, magtawag ka mo sang pulis. Ipadakop ko sila. Kag ka mo nga mga paryente ko, maghalin na ka mo. Wala sang pagbasa sang testamento nga matabo. Sunugay na, attorney. Bayain na kami diri. Palihog. Hindi! Hindi ako magpasugot nga sunugon, ina! Hindi ako magpasugot! Kung buhaton mo, ina Glenda, pati ang balay nga ini, sunugon ko! Mangin abo ka mo, tanan! Maghulag na ka mo! Magtawag ka mo sang pulis, subunggit! Oh, mami! Paano na lang ini? Hindi ko yung maluyag ang mapriso, ya? Hindi ako maluyag ang mapriso! Hindi ako, ha? Hindi ako! Ininyo ako! Makuha ako sa pala! Makuha ako sa pala! Nahatagan ako sa Kaiso sa mapatay ang ako ni Lablos nga si Victor. Hindi na siya makakita sa paagi. Agon nga harason si Anbet. Kag nahibalaan ko nga subong nga adlaw ang pagbasa mo sa testamento. Kani nagkari ako, agon mapunggan ina. Amo ina ang amon gin kasugta ni Joshua. Siya ang nagpahibalo sa akon nga subong nga adlaw mo buhaton ina. Oo, gali. Di nang lalaki nga ato. Wala ko na siya makita. Nagpaalam siya sa akon. Mapauli na siya sa Santo Bernardo. Tungod, may trabaho pa siya kuno. Amo gali. Kuna mo, di na si Anbet. Kwan, ginbilin ko siya sa Santo Bernardo. Si Anbet? Bay, Anbet? Oo, si ina. Ipatawag ko siya. Nagalibod siya sang bulong? Saan matabo nga nagalibod sang bulong ang akon apo? Ay, ikaw! Tawga ang ating ato! Palihog! Oo, ma'am! Glinda, nakahibalo si Anbet nga siya ang imo apo. Ginsugiran ko siya sang matuod. Apang isa siya ka, ate? Nagpakuno-kuno lang siya nga ate para nga hindi siya makilala sa mga tao nga nagalaga sa iya. Ginahandom siya nga patyo ni Sonya. Kaginahandom man siya nga dakpon sang akon hinablos nga si Victor.
Oy, Marta, hindi ako makaibalo ko na nung akon ihambal. Nahinalian ako sa hitabo ngayon eh. Kagano sa hindi mapatihan. Glenda, maluyagan mo si Anbit. Bangod siya. Amo ang imo matuod nga apo. Ang malahalon nga natukiban mo ang kamatuuran sa hindi pa ulihi ang tanan. Ay, ma'am! Ari na sila, ma'am! Mayong adlaw sa inyo, tanan! Mrs. Marta! Ari ka! Mga ate matuod. Anbit, hindi na kinahanglan nga magpakuno-kuno ka nga ate. Wala ka na sa dapat kakatahapan. Si Sonia kag sila Lynn, gindakop na sa pulis. Ginpadakop sila ni Glenda. Gindakop sa pulis? Oo. Kinsugiran ko si Glenda sang tanan. Nga nagapakuno-kuno ka lang nga ate. Tina lang ang nagpaitom sa imo nga lawas. Ako iya ang origin nga ate. Wala ko sa pamatuod. Nga akong imo apo. Ari sa ako ng imo mga dokumento, Anbit. Ginhatag sa ako ni Joshua. Oo. Likom sa aton. Nakasaka sila diri ni Randolph. Sang sila Lynn. Ato pa sa Santo Bernardo. Ginkahuat nila ang dokumento kag ginhatag sa akon. Kag ari sa akon bag. Gali? Oo. Nagpakigkita sa akon si Joshua. Kaginsugiran niya ako nga ipabasa na ni Glenda ang iya katapusan nga panagubili. Oy, Anbit, apo ko. Ikaw gali ang akon, apo. Ikaw gali. Ang matuod, nagalabay sa akon kaisipan ang pagpangduwa-duwa. Kun bala, sila lain gid ang akon, apo. Hindi ko makita sa iyang dagway nga mahagop. Ang dagway sang akon, apo, nga si Joselito. Anbit, ang maayogin nga makuha ang tina sa lawas mo. Kani, magpaligo ka, anay. Kabang upod ka sa akon pa uli. Marta, apo ko si Anbit. Kag hindi ako magpasugot nga makahalin pa siya sa balay nga ini. Ay, husto ka. Husto ka matuod, Glenda. Husto ka. Ay, Anbit, kinahanglan ka ni Glenda. Magpaligo ka sa banyo, Anbit. Kagbadamos ang panapton sila Lynn nga nabilindere. Magpili ka lang. Ang tanan, mahimo mo nga magamit dire. Ay, Marta, si Anbit. Kanawong sang akon apo nga si Joselito. Nakuha giniya ang mata kag ang bibig sini. Amo inang mata kag bibig sang mga karbonar. Ay, nakita mo na Glenda? Ote, mangduha-duha ka pa bala? Mga abyan, sunda sa pagpamati, ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo. Bumbum.